May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumumabatian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Apat ka mga commercial establishments nga nadakpan nga may peke nga business permit, biktima sa mga fixers. Facebook page ng Mascara Festival na hack, Japanese movies gid-post sa abong account. Pati baka na isang boto sa Gcash kag PayMaya, bantayan sang Comelec. No parking ipatuman sa mga dalan malapit sa mga eskwelahan. Kag sa good vibes, Lanzones, Rambutan kag Marang sarang nababakal sa Barangay Concepcion sa Dalisay City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Commission on Elections ang magapabaskog pagid sing inang kampanya kontra vote buying. Kwarta nga ginpaagi sa Money Remittance Center bisan pa sa Gcash o kun PayMaya ang i-monitor. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ginapaabot nga magapagwa ang COMELEC ng resolution nga magatutok sa vote buying. Mayara sa Task Force kontra Bigay nga gintugan na sadto ang COMELEC nga amo nagatutok sa vote buying. Suno kay Ananoria, sa idalom sang Omnibus Election Code, hindi lamang na limit sa paghatag sang kwarta kabaylo sang boto ang makabig nga vote buying. Magapagwa ang COMELEC suno kay Ananoria sang innovative ways para mapamatukan ang vote buying. May mga reklamo gidman nga ukon na padangat sa nagligad nga eleksyon sa vote buying. Isa sa kabudlayan nga nasugata suno kay Anoria amo ang kakulang sang witness para mangin madinalagon ang kaso. Ang vote selling kasubong sa vote buying ang isa man ka election offense. Samtang sa final nga listahan 2,014,725 ang regular nga botante sang Negros Occidental kag 660,709 naman ang para sa sangguniang kabataan. Ang resolution naman, already, I think during the crafting of that resolution under Commissioner Maseda, we've included AMLA, mga central banks, and then mga Gcash, so that we can monitor ang transactions. I think anyway, hindi ko pag-preempt, but we are coming up with innovative ways to combat vote buying. Sa number 9, acting punong barangay Stella de la Peña sa barangay 16 sa Bacolod City, amo ang ginkilala nga punong barangay sang DILG. Sunod kay DILG Bacolod Head Meredith Joy Madayag, may puder ang konseho sang syudad nga magpatuman sang panibag-o nga 6-month suspension batok sa kay punong barangay Joseph de los Santos nga wala na nagakinahanglan sang mando gikan sa alkalde. Sunod sa kay Madayag, bangod ginserbi na sang konseho ang suspension kay de los Santos ang Biyernes. Dapat kilalahon si acting punong barangay Stella de la Peña bilang nagtalos sa ginsuspend nga barangay opisyal. Kahapon, parehos ka nag-report sa barangay si de la Peña kag de los Santos. Ginsiling ni de los Santos nga magahulat siya sang mando halin sa kay Mayor Abdi Benitez antes magpanaog sa pwesto. Ikatatlo na ini nga suspension batok sa kay de los Santos nga ginpasakahan sa kaso administratibo tungod sa consecutive unauthorized absences sa sesyon sa barangay council. Ginpahayag naman ni de los Santos nga wala siya sang plano paliwat nga magpapili sa natalan nga barangay elections. Acting kay gin-implement na tuyo sa iya kay Cap Joseph ang suspension niya nga bag-o. Kung matabo, hindi man pwede nga magdubli sila. Kung may query sila, kung may mga issue sila, pwede lang kami kabulig. Sabat, makarefer kami man sa amon na legal officer. Namo na ko na may namangkot sa ako. Hindi na ko. Ngaman. In whatever position, hindi na ko. Ngaman. I think I'm done with politics. I have enough. Feeling ko nakaserve naman ko sa constituent ko. Sa number 8, pagkolekta sang 62 million pesos nga delinquent accounts kag e-services ang kabahin sa mga programa nga tutukan sang SSS.
Masobra na sa 24.7 million pesos ang nakolekta sa SSS Race Against Contributions Evaders sa 265 ka mga delinquent employers sang Visayas West 1 Division as of July 2023. Gani padayon ng ila pagbisita sa mga delinquent accounts agud nga makolekta ang nabilin nga 62 million pesos para man makabaton sang benepisyo ang mga empleyado. Kabahin man sa ginunsar sang ahensya sa roadshow. Sa Bacolod, ang digital services sa pagbuksan nga e-center sa mga call center firms kag kabarangayan. Luyag sang pamunuan sang SSS nga mapahapos ang ila pagserbisyo sa mga members. Subong man isa ka kasugtanan ang ginpirmahan sa tunga sa Bacolod City LGU kag SSS Bacolod para man maparehistro ang mga job order workers kag contract of service personnel. Pinaagi diri mabuligan man ang mga JO sa pag-avail sa mga benefits gikan sa SSS. COVID, di ba? Considerate din kami sa mga employers kasi yung iba naman totoong nahihirapan, di ba? Ang kinaiinis namin yung hindi man lang kami kakausapin, mahihirapan kami, pero pag i-explain ka sa amin, kasi our job is to balance din, di ba? Hindi naman lang to employers na alam nyo, hirap din talaga naman sila nung nangyari ng COVID. Tama? So, hindi kami basta-basta, no, di ba? We will balance it so that we also realized that some employers indeed had difficulties the last 2-3 years. But if they don't want to talk to us, they don't want to even welcome us in their office, diba, and make a proposal, medyo nakakaano yun, diba? Tama ba? I hope you understand the situation, diba? Kasi para sa amin, nasa kanila na yung pera, kinuha na nila yun sa mga empleyado nila. Sa number 7, ginlift na sa Negros Occidental kag Bacolod City ang banya ginpatuman sa pagpasulod sa poultry gikan sa Visayas. Sa Joint Executive Order kag ginpagwa ng Governor Eugenio C. Lacson kag Bacolod City Mayor Alvin Benitez, ginatugutan na sa karon ang pagpasulod sang tanan nga live domestic kag wild birds tapit na ang ilang mga produkto nga nagalakip sang itlog kag manure gikan sa Visayas o pwede mga probinsya gikan sa Panay kag Guimaras. Sang Disyembre, ginpatuman sa Negros Occidental ang ban sa pagpasulod sang poultry gikan sa mga lugar nga may report ka kaso sang bird flu paagi sa ginpagwa nga guidelines. Sa July 4, 2023, ang Office of the Secretary of the Department of Agriculture ang nagpagwa sang memorandum circular nga nagadeklarar sang copies nga avian influenza-free province. Sang July 12 naman, nagpagwa ang Regional Advisory Committee for Animal Disease Control and Emergency Western Visayas sang resolution nga nagahingyo sa Negros Occidental sa paglift sang ban nga ginapatuman sini sa Panay kag Guimaras. Kasunod sini, lakip man ang recommendation ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, ginlift ang ban. Sa number 6, dakop ang duha ka mga persona sa ginpatigay nga buy-basta operation sa Cabancanan City. Dakop Sanday Annalyn Castro, 58 anyos, ginakabig isa ka street-level individual, kag JP Mar Oquendo, 30 anyos, sa ginpatigay nga drug buy-bust operation sa Purok 7 kalansang Lunes. Sunod sa Cabancanan to nga nagabaligya sang illegal nga glander drug price nga 47,600 pesos. Yara na karon sa kustodiya sang kapulisan ang mga suspetsado kag ginpasakaan sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165. Sa number 5, sa Sipalay City, isa ka personang pilason matapos makabunggo yung ginasakyan ng motorsiklo sa isa ka tricycle nga may karga nga kawayan. Nakaangkon sa mga pilas sa lawas ang biktima nga ginkilala sa kay Jemar Amar Ugatis matapos ini makabunggo sa isa ka tricycle nga may karga nga kawayan sa sitio Mamara, Barangay Mambaroto, sulod sa Sipalay sang kagabi. Sunod sa pila ka mga residente sa lugar, wala sang suga ang tricycle sa natabo ang aksidente. Wala man sa may nagpablatter sa kapulisan angod sa amo nga natabo. Sa karon, ang biktima gyara na sa isa ka ospital sa Cabancanan City kag datalan ang operahan bangod na baling iya sini nga kamot. Nagapanawagan naman ang iya nga pamilya sang bulig pinansyal para sa galastuhon nila sa ospital. Sa number 4,
Department of the Interior and Local Government ang nag-aabiso sa mga barangay nga magtugas ang inventory teams agud to mag-imbentaryo sa mga government properties nga yara sa ilang nga custody. Nag-aabiso man ang pamuno sang DILG sa mga constituents nga magboto sa nagakaigo sa pwesto. Suno kay DILG Provincial Director Teodora Sumagaysay, angot sa ginapaabot nga barangay kag SK elections, nagpagwa sang memorandum circular ang DILG nga nagamando sa mga incumbent barangay kag SK officials nga magpatigayon sang inventory sa mga government properties sa idalom sa ilang nga custody kag iga-turn over ini sa incoming officials kag hindi na maglapaw pa sa Nobyembre 30. Dapat may barangay kag SK inventory team nga ituga kasubong man City kag Municipal Assessment Transition Team. Ipasiguro man ang nagakaigo nga turnover nga nagalakip sang money accountability. Samtang nagahaylo man si Sumagaysay sa mga bumuloto nga dapat manginwais sa pagpili sang luyag nila ibutang sa pwesto karon nga nagahilapit na ang barangay kag SK elections. To the constituencies and to our voters, they should vote for the right candidate, and this is the time for them to choose wisely. Sa number 3, no parking ipatuman sa syudad sa Bacolod sa mga dalanon malapit sa mga eskwelahan. Towing and clamping ordinance, natala na naman nga ipatuman sang syudad. May report si Nico Delfin. May 15 na ka mga bitaw personnel nga deploy sa Lasal Avenue agud nga mapahagan-hagan ang lakat ng trapiko sa pagbukas ng klase sa University of St. Lasal kahapon. Pero magluwa sa mga traffic enforcers nakasugtan man sa pagsinapol sang syudad upod sa bitaw. DPWH kag pamunuan sa eskwelahan nga ipatuman ang no parking zone sa mga dalan nga malapit sa University of St. Lasal agud mapaiway ang paggutok sang trapiko. Ilabi na nga may nagapion nga road repair project sa mga lugar. Kaya of course we have sang-ayon kita dapat sa aton mga lokal nga ordinansa kadamo sa I think sa mga ordinansa nga way gina-implementar or basi way lang kakabalo or ang aton nga mga officers hindi well versed or kulang training. So inatanan gray areas nga pwede ta masolusyonan. Ipatuman man ang no parking zone sa iban pangadalan nga malapit man sa iban pang eskwelahan kundi masami nagahinay ang lakat sang trapiko kun rush hour. Kadungan sini ang natala na man nga pagpatuman sang towing kag clamping ordinance. Start on the saturated area. Pwede mo na ang aton dikina nga we got an source person no from the US after 19 years. So very good inputs no nga mga bottlenecks bla kundi kapundo. So dira ay focusan. So at the same time nan tawon lang nga dira gid ang practices from the box no stopping in the box no mo matamaton. Drop off pwede. Siguro ano lang gaan lang sa areas nga pwede. Hindi nga magbalo ka naman sa Bacolod isa maski pinagusto din ng drop off. Designated areas with time limit. Magatala naman ang bitaw sa mga drop-off areas nga sarang makapanaog ang mga pasahero, ilabi na ang mga estudyante. Kabahin man sa tagaan atensyon sang syudad ang istrikto nga pagpatuman sang no parking ordinance sa Lacson Street, kabahay na sang pagpanghanda sa nagahilapit nga Mascara Festival. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, Facebook page sang Mascara Festival ang nahack. Mga sensual Japanese movies ang ginpang-post sa among nga account. Kung mag-check ka sa schedule sa Mascara Festival sini nga 2023, masami, diri ka magakadto sa page sa Mascara Festival, pero kung buksan ang page, mga Japanese films ang ginpang-post, humalin kagab itubtub sini nga adlaw. Gani nagpagwa sang abiso ang Bacolod PIO nga nahack ang among nga page kag ang man nga transaksyon nga ginahimo sa among nga account via Messenger and dapat hindi pag-enter tineron. Ginatingwaan man sa karon sa Mascara Festival team nga mabawi ang among nga account. May masobra sa 90,000 followers ang Mascara Festival nga page. Nakasugod na ini sa pagpang-post sa mga activities para sa Mascara Festival 2023. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw.
Apat ka mga kumbuyahan nga nadakpan may mga peke nga mga business permits na intuan sa mga fixer. Wala naman sa matumod nga empleyado nga sa likod sa pagpameke sang amo nga mga dokumento. Ginserbi na sang City Legal Office ang notice of violation sa apat ka mga kumbuyahan nga nadakpan nga peke kag expired ang ilang mga business permit. Sa ilang pagpangusisa, nagwa nga naisahan sang duha ka mga fixers ang apat ka mga kumbuyahan. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang mga fixers mismo ang nangita pamaagi nga mapeke ang mga permits kag wala sila sa may natubod nga empleyado nga posible may kahilabtanan sa among nga modus. May 90 ka mga business permits ang invalidate karon sa City Legal Office. Si Mayor Albi Benitez ang nagtukod na sa task force nga amo ang magatutok sa reklamo angot sa pagpameke sa mga dokumento nga gina-issue sang syudad. During sa amon din istorya, may ara lagi sila fixer ya na amo ya nagpiki, hindi ya way labot ya ang taga-business kag taga-treasurer. Di amo tong kabako gani ba ko inyo pagsulat nyo ya ga ano kamo kay napasibangdan nyo di ang taga-business permits ba hindi nyo man matulok kung sino gid. So wala di sila may gin-name drop at time. Why gid ang ano ginako di sang isa nila sang fixer na siya ya nagpiki. Kag dahil may ara to na 2020 pa yan na naging piki na daan ng iya business permits. Ang bakit may pa kami na din nagkasugod na yung piliki ay may na kami na ano. Sa Good Vibes, lanzones, marang kag rambutan, pila lamang ini sa mga bag-ong harvest nga prutas sa Barangay Concepcion sa Talisay City kag sarang mabakal sa higad sang dalan. May report si Romeo Subaldo. Nagsugod na ginuha ang mga lansones, marang, rambutan, pati na ang mangustin kag durian nga mga produkto sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Ini ang mga talongtong o kunang una nga mga harvest. Duhalo sa kada bangga sa Concepcion, may makita ka na nga nagabaligya. Ang ini nga babae, nagplastar sang baligyaan sa guwa sang ilang nga balay. Gikan kuno ang ini nga mga lansones kag mangustin sa likod sang ilang nga balay. Kalabanan kuno sa mga nagabinakal, mga turista nga nagapadulong sa kampestuhan nga naga-shortcut sa Concepcion. Konektado na abi ang dalan sa Barangay Concepcion sa Talisay sa Barangay Granada sa Bacolod. Isugod subong ka matamat na ginawa. Matamat tagi siya guwak dun di siling damo pag tag-jutay-jutay lang. Oo, tila mo naman gabakal, ma'am. Damo naman. Ganilabay. Ganilabay blasar pa ko pistoha. Si Lynn Toriano naman, nagapanag-iyak nagabantay sa sininga mini grocery store nga may prutasan. Ang iyang ginabaligya, mga lansones, marang kag durian, halinan mismo sa ila kaugalingon nga farm. Mga kaluluhan kag kalulahan niya pa ang nagpananom sinikag, padayon nga nagahatag sang income sa ila. Muning baligya, di siya nagalin pa nga farm. Rilas Concepcion, sa amon, sir. Inyo, personal nga farm. Yes, Mera ka makamoy nyo, meron pa kami sa baba, sir, sa tabi. Sa una, wala mga tigulangan, wala, sir, ako ka May hilig din mga taga, ma'am. Yes. May hilig na din mga katigulangan, Oo, magtanong. mas din nila, sir, ang mga prutas. Prutas, kaya kalabanan. Oo, wala din lakalan din, sir, ang mga utan, prutas, hindi ang Concepcion. Ano nga kay bisan diin sa Concepcion? May mga talamnan sa sininga mga prutas, ilabi na nga matugnaw ang klima dire. Prutas. Namin, di sir, sa klima. Cold weather. Yes, sir. Mas pabor sa prutas din magtanim. So, in your family, ma'am, mga nanay mo pa na or lola? Mga lula. Nagtanom? Sini? Yes, sir. Sa subong ka, sige pa. Po. Gani ang e-bike driver nga si Romy Parco naman, basta tig prutas, nagauntat anay sa pagbiyahe sang e-bike, nagalibod siya sa mga prutas, pigaw kuno ang baligyaanay sa Talisay City proper kag kainit pa sang weather. Gani, balik naman siya sa Barangay Concepcion, kag didto kuno masami nagakaubos ang iya nga mga prutas. Oh, pag mag-tik prutas, Prutas baligya. Prutas Tik wala, baligya. be. Kung hindi tik prutas. gabiyahe ko e-bike. Ibiyahe, ibay. Oh, ako muna sa. Alam mo niyo? Hindi, may Alain-lain naman may yan. sa balaya. Puputas na kung income sa prutas. Oo, mga tako niya income. Sa subong, yara sa 150 ang kilo sang zamboanga nga variety sang lanzones, amo man ang mangustin, 50 tubtub 70 ang kilo sang rambutan, 30 tubtub 50 ang bilog sang marang, kag 150 pesos naman ang kilo sang durian. Ang upod sa sining nga babae nagpondogid sa dalan para magbakal. Syempre, hindi madula ang libre nga tasting. Beta lang, be, be. Namin ako yung nag-luyos na. Maka namin. Namet? Namin tikat naman. Bangod matamis, nagbakal na siya. Bulan sa Setyembre kag Oktubre, ginapaabot ang peak
sang harvest season kag mas magabarato pagid ang presyo sang sini nga mga prutas. Barb, ini nga tawag nila nga video palang masimhutan mo na. Nang pa sa mga prutas, imagine mo kung ang smell niya. Kag may ang konsepsyon, no? Kadamo isang prutas nga available kag pwede mabakal. Kagaling po ko sa kaluluhan nila, pananong sa prutas, halin pa sa una. So, sige sumong sila harvest sa gihapon. Tungod sa lugar siguro. Kag sa climate. Kagamit itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.